weekend na naman, boss. Yari naman ang pang-good vibes nga pabalon namon sa inyo. Diri sa Negros, dalan pa lang, tourist attraction na. Gani isa ang Negros sa mga paborito nga lugar para mag-road trip. Ang dalan nga nag-connect sa Isabela sa Negros Occidental, kag Hulungan City sa Negros Oriental, ang isa na diri. Amo sining itsura sang dalan. Sa kilid kag kilid, may mga bungyod. Kag kung swertehon ka, makahingabot ka pa sa sea of clouds. Madamol nga fog. Inasabwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag aton i-celebrate ang pagluwas sa mga mananagat sa Managay Punta Taytay sa Bacolod sa isa ka call center agent nga nahulog gikan sa Roro vessel. Kung wala na aberya ang pump boat, wala sila makapondo malapit sa nahamtangan sang nahulog nga persona nga 5 na ka oras nagautaw-utaw sa tubig. Kung wala mag-ubo ang among call center agent, wala sila makahibalo nga may tawo gali nga ara sa lawod. Pensar anay sa biktima, mapatay na siya. Ang iya istorya sa pagkabaganihan sa Baganihan man sa Sunday at 10 a.m.